Ambala ang tupad mo, salamat kay Ari ka. Sige, ambala. Oo. Sige, so before ta magsugod, gina-welcome ko gid ang Ari diri subong sa Santa Clara Lote sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration. Ako gali si Pastor Winston, kag ginaabi-abi ko gid kamo tanan nga Ari diri. So ang aton lang gid nga we make to glorify God and to make disciples diri sa His Life Ministries naton. Sige, before ta magsugod ang mga kabataan, i-prayhan ta naman, no? Kay sila ini among future generation naton. Sila ang padayon sang hilikoton sang Ginoo kun wala na kita. Amen. Sige, extend ta ning kamot naton sa ila. Amay namon sa langit, manunuga kag makagagahom sa tanan, Ginoo, recognize kag namon Lord, kag na-acknowledge nga ikaw ang Dios, kag wala na sang iban. Lord God, presentar namon sa imo ining mga kabataan, Ginoo. Kay ang imo lang gid nga sila mangin magtubo sa imong in your word, sa imong pulong, sa imong obedience, sa imong sinugo, Ginoo. Kag Lord, tuy-tuyi man sila. Bugayi sila, bless them from the top of their heads to the soles of their feet, Ginoo. Kag hindi ipagtugutan ang kaaway nga kuhaon sila, kundi nga may hedge of protection ang ila kabuhi kag ang ila pamilya. Nga maski ng kaaway hindi maka-penetrate sa sinang proteksyon kay ara gid ikaw, Ginoo. And Lord, patubua ang imo pulong sa ila tagipusoon. Patubua ang ila ihibalo, ang ila maturity sa spirituhanhon nga pangabuhi. And Lord God, salamat gid kay ari sila diri subong nga nagalakat upod sa amon. Bless them in the name of Jesus we pray. Amen. Lakpan ta kabataan. Sige, dito ta. Thank you. Okay, so before ta magsugod, mga muyuan na kita, pwede kita katindog. Ari diri subong ang Ginoo sa aton nga palibot kag i-acknowledge ta gid siya. Ngari siya diri. Kay kun wala siya, wala gid bili ang aton nga pagtipon diri subong aga. Halin ini sa Salmo 27 kag nahambal diri, ang Ginoo amo ang akon kasanag, manluluwas kag mabakod nga dalangpan. Gani wala ako sing kahadlukan. Sa tion nga salakayon ako sang akon malaot nga mga kaaway agud patyon, sila ang mapierde kag indi ako. Bisan pa ang libutan ako sing madamo nga mga soldado, indi ako mahadlok. Bisan pa nga salakayon nila ako, magasalig gihapon ako sa Dios. Nagapangayo ako sa Ginoo sang isa ka butang nga ginahandom ko gid. Ini amo nga makapuyo ako sa iya templo, sa bug-os ko nga kabuhi. Kag didto magapamalandong ako sang iya kaayo, kag magapanghayo sang iya pagtuytoy. Kay sa tion sang katalagman taguon niya ako kag protektahan sa iya templo. Ipahamtang niya ako sa lugar nga luwas ako sa katalagman. Gani mangin madinalagon ako kontra sa akon mga kaaway nga nagalibot sa akon, kag magahalad ako sa templo sang Ginoo nga may paghugyaw sa kalipay, kag magakanta ako sa iya. Hallelujah. Plakpakan ta Ginoo. Amay namon sa langit, sa pagsugod sa amon selebrasyon, Ginoo, tuy-tuyi kami. Giyahi kami, Lord. Kay
to share this love across the earth, the beauty of your holy word. So I kneel before you, God. I lift my hands 'cause you set me free. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place into your loving hands. That I am yours. I am yours. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place into your loving hands. That I am yours. I am yours. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. Here I am, I stand with arms wide open to the one, the Son, the everlasting God. The everlasting God. So I shout out your name from the rooftops. I proclaim that I am yours. I am yours. All that I am, I place into your loving hands. That I am yours. I am yours.
unrestrained, unrivaled, unashamed, unbridled, all in all, invincible, and your love can never fail. For
It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Oh, praise you. You give life. You are love. You bring light to the darkness. You give hope. You restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Together we sing. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Oh, we declare this in your name, Jesus. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. Oh, you are great. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All together we sing. And all the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. We pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Oh, to you only, Ginoo namon kag manluluwas, Ginoong Hesukristo. Ikaw wala nagabag-o. All through the ages, Lord, unchanging, undefeated, wala gid mapierdi.
unbridled, hindi uyatan. Ginoo, ginadayaw ka gid namon. Ginasimba ka gid namon sini nga lugar, Lord. Hag nakapadayon kami sa imo presensya, sa atmosphere sang worship, Lord God. Ang balaan nga spirito ari diri subong. Nagatandog sa tagsa-tagsa. Even, Lord, sa mga nagatanaw sa amon. Tanduga sila, Ginoo. Sa imo gahom, sa imo himaya, sa imo kaayo, sa imo grasya. Kag hindi sila maghalin diri sa sini nga lugar nga wala na bag-o. Kay ikaw ang Dios nga wala sang impossibilities, wala sang imposible sa imo, Ginoo. Ikaw nga Dios nga wala sang hindi mo mahimo. Amo gani nga nagasaligid kami sa imo, Lord. Sa tanan namon nga hilikoton, nga buluhaton, nga mga plano, ara ka gid. Kay wala kami kung wala ikaw. Salamat gid. Inahatag namon ang tanan nga himaya, kakadayawan sa imo lang gid ngalan. Jesus. Kagang tanan magasinggit. Amen. Lakpakan tang Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Sige, lingkod ta sa presensya sang Ginoo. Again, mayong aga sa inyo tanan, kanami gid no, mayong adlaw subong, wala hindi ganini wet, no? Basa kay ang gwa gid ang adlaw. Ina siya sign sang bugay, sang blessing sang Ginoo sa aton subong nga aga. Kay syempre ang Ginoo inatan-aw yo gid, ginaulikdan niya gid ang tanan naton nga hilikoton nga kahimtang kag nga aton nga sitwasyon. Kay ga-care gid siya sa aton, ginatalupangod gid niya kita. Kay palangga gid niya kita. Amen? Agree ka mo? Okay, wow. So welcome once again, even sa nagatanaw sa aton sa Facebook Live, YouTube channel sang His Life Ministries. Welcome sa 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Celebration. Ako gali si Pastor Winston nga nagaulupdanay kita sa pagsimba sa Ginoo sini nga aga. Mga utod, hindi nyo gid pagkalimtan, kada Domingo magsimba gid kita, kadto kita sa isa ka simbahan nga maayo, nga sound ang doktrina, kag mag-even diri sa His Life, kadto kamo, ginagdahan ko gid kamo, para mag-upod sa aton, celebrate, kag magtubo, kag magpadayon sa pagpanglakaton upod sa aton Ginoong Heso Kristo. Amen? Amen. Wow, sige. So this morning, sini nga aga, mapadayon kita sa ikatatlo nga series sang aton nga ang series naton subong gitawag naton Unlimited God, no? Kay ini in conjunction sa 30th celebration sang aton nga simbahan, His Life Ministries, ka 30th foundation year. Ano pa, unlimited at 30, no? Wala limit. Kay kung ara ka kuno sa Ginoo, wala sang hindi man imposible sa imo. Amen. Karon pagatun-an nato na. Do kahinay sang amen how. Abi to singgit abi. Amen. Wow, ay hallelujah. Sige. So amo nang aton nga pagatun-an, baga ano naton nga nangin unlimited ang aton Dios. Kag sini nga aga ang subtopic naton, unlimited possibilities, no? But sing ano posible ang ginahuna-huna mo nga siling mo hindi mo ni matabo man sa huna-huna mo lang nautod, no? Kay kung ara ka sa Ginoo, ara ka sa iya presensya, nagasunod ka sa iya, wala sang hindi mo mahimo. Pero dapat may kondisyon, no? According sa iya nga kabubuton, hindi iya imo kabubuton. Amen? Sige. So unlimited possibilities. Kaginkuha naton ini sa Efeso kapitulo 3, versikulo 20 hasta 21. Kag nahambal diri, dayawon ta ang Dios, no? Tungod nga paagi sa iya gahom gali hindi para sa aton, paagi sa aton nga nagapanghikot sa aton. Ang iya mahimo sobra pa sa aton ginapangayo o kung ginahuna-huna. Dayawon ta siya
Hasta san-o tungod sang mga kaayuhan nga iya ginhimo sa iglesia kag nga yara kay Kristo Jesus. Amen. No? Ang aton ginahuna-huna gali, ang aton nga plano sa kabuhi, ang amon ginapanghikot, no? Sobra pa ang mahimo sa aton Ginoo. Ang imo ginahuna-huna, ang imo nga limited mind, ang aton limited mind. Sobra pang himuon sa Ginoo. Ano pa nga isa siya sa nga Dios nga ginatawag naton nga the God of suddenlies, no? Gulpin na magiho ang Ginoo. Makibot ka na lang, masadyahan ka na lang, ay Lord, kanami sa imo, ginhimo mo ini sa akon. So amo nang aton nga Ginoo. Kag pagatun-an naton nga paano naton siya mas makilala pagid kag makahatag pagid ta sang aton nga pagdayaw sa iya tungod sa sini nga kondisyon. Sige. Next slide, please. Okay. Unlimited possibilities. May ara na sa natabo sa imo kabuhi utod nga do ina ba lang ara ka sa nagatubang ka sa isa ka wall, no? Pader nga wala ka na padulungan. Tanan do na stop na gid lang. No, wala ka na din magliko ka sa wala sa tuo. Do hindi ka kagiho. No, ara ka na, you're facing the wall. Nagatubang ka sa anong wala ka padulungan. Pero subong naghambal sa imong Ginoo nga sa iya wala sang hindi mo mahimo. Amen. Ngo mahimo mo tanan tungod sa iya wala sang hindi posible sa iya. Amo gani nga ang impossible lang word, no? Nakita nyo, impossible, no? Sa English, islan mo na ang I am, islan mo, no? Anong ilis naton? Ha? Ang Ginoo sang ginpamangkot siya ni Moses, Lord, sino ang ihambal ko nga nagpadala sa akon sa mga taga-Ehiptohanon? Ano hambal sa Ginoo? Anong iyang ngalan? I am. Di ba hambal niya? I am. Di ba? Na nakuha niyo? He is. No? Ang ngalan sa Ginoo ba, maghambal ka lang I am. Hindi mo na matungkad mo. Kabudlay tungkadon nga maghambal ang ngalan niya I am. No? Amo maganing Ginoo, He is. Islan mo ang I am sa I, tapos dugangan mo A, I am. Possible with God. Nakuha nyo? I, tapos ang M bala, dugangan mo AM, I am na, di ba? Tapos possible, I am possible. Meaning, tanan posible sa imo kunara ang Ginoo. Nga agin tawag niya nga ngalan niya I am because every time mag-meet sa ato ng Ginoo, mag-encounter kita sa Ginoo, He is. I am at the point of your need. Anong butsing anon? Kung ikaw nagakinahanglan ka sang maayong lawas, no? May ginabatyag ka for example, may sakit ka, sino ang Ginoo sa imo? Sino? Tanaw mo. Jesus, si Jesus na kung may masakit, ano siya? Gahil, nagaayo, no? So, kung ikaw may sakit, ang Ginoo manug-ayo, healer. Jehovah Rapha, no? The great healer. Amo na siya. Kung ikaw nagakinahanglan ka sang provision, for example, wala ka pang bayad sa tuition, wala ka sang gasto pang pagkaon, sino ang Ginoo sa imo? Provider. Jehovah Jireh. Amo nang butsing anon sa ngalan niya. He is at the point of your need. Kung ano ang kinahanglan mo subong, amo na ang ihatag sa Ginoo. Amo na gani siya, I am. Nakuha nyo? Amen. Amen. So amo na siya, gani hindi kita mag-hesitate nga magkadto sa iya kung may kinahanglanon kita. Kay siya ang mo-provide sina. Amen? Importante gina mahibalaan yung mga utod. Kay kung kung may problema gani kita, ang una ta nga kadtuan, ano ang mahimo ko? Amo gani kay limitado gid kita, wala gid kita sa mahimo. Gani nga importante gid nga ang Dios naton nga wala limit ang iya mahimo. Ano pa nga kadto kita sa iya. Nakuha nyo? Damo pang Ginoo. Ang madumduman ko lang ha. Jehovah, ano pa gid? Ano pang dumduman? Jehovah Rapha, healer.
Jehovah Jireh, provider. Ano pa gid? Do mo lang namdumduman ta subong no. Do gakuan man ang kuan ko no. Pero every time may need ka sa imo kabuhi, sa imo nga papanglakaton diri sa kalibutan, kadto dayon sa Ginoo. Amen. So unlimited possibilities. Kung kisa ang inauna naton, ano ni man, no, kagamay lang gid sa aton una. Kagakalimitahan kita sang aton nga nahibaluan tungod amo na ginhambal sa aton. Ang kuan ba lamang utod ari ho. Kakita na kamo sang flea. Flea ano ganing flea sa Ilonggo man. Sa ido bla ng garapata nang galumpat taas, no? Kabalo bla kamo nga kun ibutang mo siya sa taas na siya maglumpat 100 times his size. Kung pabayaan mo lang siya maglumpat-lumpat, grabe na siya maglumpat. May eksperimento mga utod nga ginhimo, mga manug-alamon. Ginbutang nila sa jar, glass jar. Lablang garapon, kagintakluban. So every time maglumpat ang garapata, gakabunggo siya sa takop, tama? Nagkakabunggo siya. Nga instead nga makalapaw pa siya lumpat, hasta lang gid siya da. Sige gid pila ka adlaw nga lumpat-lumpat gakabunggo siya. Hangtod sa hasta sang ulihi wala na siya naglumpat. Kay sa iya siguro hambal ya. Hasta lamang ko da. Hindi na ko kalumpat. So ginabrihan nila ang garapon. Pag-abri nila sa garapon, wala gyapon naglumpat. Anong leksyon nga makuha naton? Gakalimitahan gali kita sa aton nga huna-huna sa aton mindset. Tuon na. Kung kisaya, mahambal ang isa ka tao nga, kaya na. Kaya na ito ni mo na. Pero kitaya kung kisa, ay hindi na kaya. Nga aman. Nga lain-lain. Lain-lain ang panguna-una sa mga tao. Because, depende ina sa imo nga ang pag-program, ang pagtuon mo. No? Kung anong ginhambal sa imo, na limitado, abi mo amo na lang na. Ano pa subong nga aga, tunan naton, paano kita makagwa sa sina nga dugapos na mo? Dugin kadinahan ka na. Kay ang hambal sa Ginoo la, no? Later on, di ba naghambal siya nga, if you have a faith as small as a mustard seed, no, may ara ka kung ng pagtuo nga magamay nga liso, anong ganing mustard sa Ilonggo? Kuan na siya, butang ta na lang kadakuon niya, kakita na mo sesame seed. Gamay siya, no? Pero ang kuan bala, ang mustard, magdako na, dako-dako na nga kahoy, no? So, gamay lang na siya. Kung ang imo pagtuo mo lang na kagamay, makahambal ka kuno sa sininga mountain, sa sininga bukid. Giho, kag maglakat kundiin. Ang butsing anon sa mountain, picture na siya, or illustration, nga ang bukid, naga-represent sa aton problema, sa aton mga ginaatubang sa kinabuhi, nga hambal naton hindi ko ni masaka nga bukid, hindi ko ni kaya sa kaon. Pero ang Ginoo naghambal nga maski gamay lang gid pagtuo mo, mahambala ang imo bukid. Paggiho, halindre, kag magiho na siya. According sa hindi sa iya kundi sa to you, sa word mo. Ang butsi nga noon, nga gintagaan, kita gali sang Ginoo, sang gahom, hambal sang Ginoo, gani gina-share niya ang iya power sa mga nagatuo sa iya. Kung magtuo ta kuno nga sa iya, wala kita imposibilidad nga mahimo, according to His will, wala sa impossibility. Wala sa impossibility, mga utod. No? May isa ko ka kilala, siyempre, gapanglakaton, pastor ni siya, no? Pastor siya. Nagmasakit siya mga utod. Actually COVID, no? So hospital siya, gin-intubate siya. Dugay siya sa hospital 30 days. May edad-edad na siya mga utod. Duwa sila sang asawa ya. Pero sa iya huna-huna, there was a time kuno nga sa iya nga during the time sa hospital, kay ikaw lang isa mo. Wala, hindi nakabalo ka muna during COVID days, nga isolated ka. Wala sa mabisita sa imo. Ang iban gani naton nga mga kilala, nagtaliwan, nga wala sang kasubo nga kamatayon, no? Nga wala sang may utupad. Pero anyway, ini nga pastor, nagapangamuyo siya,
Lord, kay nanda na siya kuno madula. Nanda na siya nga kuhaon. So, pero ang pangamuya, Lord, pero kung padayunon mo pa ang akong kabuhi, Ginoo, ginahalad ko pagid sa imo ang akong kabuhi. Amo na ang prayer niya, kasimple lang man nga prayer. Ang iya nga nagtuo nga ayuhon siya. Kaya siyempre gusto pa siya magpangabuhi diri kay feeling niya wala pa niya matuman ang iya nga purpose nga agintuga sa sini nga kalibutan. After a week ato mga utod or mga pila ka days, uy, nag-ayos siya. Kag after another week ginkuha ang tubo, nag-ayos siya. Nga kalabanan sa kun ang base sa sa percentage, kung matubuhan ikaw, inablang daskan ka tubo, bla, hindi ka nakaginawa mo. So, ang tubo na, may ma-oxygen na, ginapwersa sa lungs mo. Ang problema sina, kay hindi na ang aton lungs, gagyaga-expand, magsulod ang hangin, daw inablang rubber sang bisikleta, sang inablang ruwida, nga nag-expand. Kung itubuhan mo oxygen, hindi na siya mag-expand kag maggamay. Doon nagatamaran ang aton nga lungs, ang aton nga baga. So naga-weak. Pero hindi ang mga doktor, wala sila mahimo kaya mo lagi nang mahimo nila. So ginaintubuhan. Pero based on studies, kung matubuhan ikaw 90%. Wala, hindi nakagwa. So nabilong siya sa 10% nga nakagwa. And for him, it was a miracle. Milagro. Nga natabuin na sa kabuhi. Grabe to. Grabe nga pangamuyo. Siyempre, may simbahan sila. Inapangamuyoan sa adlaw-adlaw, gid. Pati nga asawa. Nag-ayo man ang asawa. Nauna siya gwa. Ang asawa, ulihi lang. Pero nakagwa sila mga utod. Kag ina, ako ya ginabaton ko gid na nga, panom dumabla ara ka sa kalalatan. Sa sitwasyon nga feeling mo daw wala ka na sa paglaom. Kagi magitas na siguro, di ba? Nung wala ka sang, ni man, wala na akong pag-asa, daw ginaano mo na lang matabo sa imo. Pero gali, kung magpati ikaw, nagasugod ang miracle sa diri. Pati anay sa imo diri, kag pada ihulog sa imo tagipusoon, nga matabo gid ang imo nga miracle. Subong man mga utod, ginahambalan ko kamo, wala pa man nag-abot ang akong miracle, pero may ginaasahan ko, I am expecting a miracle in my life. Oo, i-share ko lang na sa inyo kung matapos na. Exciting, no? Pero kung nara ka bla sa sitwasyon, bla nga dugadalhit at time mo bla. Kasi sino na din nakasakay, Ferris wheel man. Kita na ka muna, magsakay ka mo Ferris wheel, kung nara ka mo sa taas, tapos gulpi lang mahulog. Ang imo nga, feeling man, dugasaka ang imo nga, no, di ko na ma-explain mo. Gasaka ang imot yan sa imot tutunlan. Hindi ko na asta subong paano ni natabo ang gasaka ang akon nga tiyan sa tutunlan ko man. Amo man na subong ginabatyag ko sa iyo ka akong sitwasyon. I-share ko lang na sa inyo kung malampuasan ko na. I'm sure kamo amo man. Pero ang hangin nyo ugani, naghambal, it is done. Wow, kanami, no? Natabo na nga mangin victorious kita. Amo nang wala sa imposible. Sige, no? Sige, padayon ta mga utod. Ito lawig-lawig ni akong sharing. Hindi paghimua ang isa ka imposible nga sitwasyon nga maparalisar ka na lang. No? Sometimes, hindi ta mahimo, gatanga lang ta. Ano himuon ko man? Wala na ako sang himuon sa akong sitwasyon. Gaka-intimidate kita, nagaka-paralyze kita. Now is the time to believe. To believe what? A person. Persona ni Jesus ang aton nga tuuhan, no? Magtuo ka gani sa miracle mo, hindi pagtuuhoy ang miracle, ang focus sa imo attention, hindi ang miracle. Kuhaan nyo gid ni catch it. Ang tuuhan mo, isa ka persona. Nakuha nyo? Kung may gina-expect ka nga miracle sa imo kabuhi, siyempre, ka nga, ay, malampawasa ko ni, matabo ni, may amuna, makuha kung akong miracle, pero ang asahan mo, ang imo focus, ang imo atensyon, dito sa tao, sa person, in the person of Jesus. Amen? Persona, hindi ang miracle mismo. Part lang na iyang miracle, ang ginatuuhan tayo ang person. Amen? So, why? Because wala kuno sa imposible sa Diyos. Wala sa imposible. Sige pa dayon ta kay may istorya ta.
Ini nga storya, ini nga palaanggiran or parable, si Jesus mismo ang natabo gid ini no nga sitwasyon sa iya. Sa isa ka adlaw may isa ka tawo kadto kay Hesus kag nagpamangkot. Manunudlo, mangkot siya. Ano ang maayong ko nga himuon para maagom ko ang kabuhing dayon, wala katapusan. Neka, segue ko anay. Ang aton goal gid ha is eternal life. Liwat. Sa kalibutan diri, ang aton nga goal, ang aton nga purpose, ang aton nga kuan nga maaguman naton ang kabuhing dayon. No? Remain focus sa sina. Kay ang iban nga paghimuon mo, steps lang na siya towards eternal life. Nakuha nyo? Oo. So, amo gina na aton nga pinaka-goal gid nga maaguman ko dapat ang kabuhi nga wala katapusan. Tinagambal si Jesus sa iya, nga ginapamangkot mo ko sa akon kung anong maayo. Gambal si Jesus. Isa lang gid ang maayo. No, meaning ginhambal ang person na naman. Kung gusto mo magsulod sa kabuhing dayon, sunda ang commandments, ang mga ang sugo, ang law. Okay? Siyempre para maintindihan ta mo ang law anay. Nga amo ni hambal ni Jesus. Kay ang law, ang commandments, amo na ang standard, ang basihan sang kabuhing dayon. Liwaton ko ha. Sa tanantitan kita may standard, no? Ginatawag naton ining basihan. Even mag-apply ikaw. For example, may applyan ikaw nga trabaho, cook for example. So ano dapat ang basihan sang nga batunon ka nga cook? Dapat maayo ka luto, no? Hambal ganin nila kuno wala ka dapat ga panigarilyo, naga-inom kay kun sige ka kuno panigarilyo, ang imo nga panlasa bala nagakadula, no? Dapat kung ikaw maayo nga cook, amo gani magsulod ko mo sa restaurant, hambalon nyo gid ang inyo man cook diri ka panigarilyo wala. No? Kaya importante na mga utod. Hindi palagpat ang iyang pangluto. So amo na ang basihan sa maayo nga cook, maayo magluto, amo man sa kingdom, sa ginarian sang Dios. Ang basihan sina amo ang commandments. Hindi na ako mag-elaborate kung anong commandments kay balo na kita sina. Amo na nga amo ning hambal ni Jesus sa iya. Kung ano ang himuon niya para maaguman. No? Mabalaan niya ang standard, ang basihan, paano makasulod sa ginharian. Tinman mangkot siya ba o nagpadayaw siya? Which ones? Ano din to? Wow. Butsi nga nun, nasunod yung tanan. Grabe no? May ning tao ni magkuhan, ang rich man, umanggaranon siya, damo siya mga kwarta ni. Or the rich young ruler ng ibang nga translation. Which ones diin to? Kung mo damo, bilas ang commandments. Sa paghatag kay Moses, 10 commandments, gin-expand sa mga Hudiyo, mga utod. Purmiro, ginimo nila 300. Gindamo pagid nila. Sa ulito, hindi pagid sila matakan, ginimo nila pa 600. Subong may 600 plus sila nga laws. Hindi pa nila matuman, tanan. Kasubo, no? No. Si Jesus, ginkuha niya, gin-compress niya. Ginpagamay niya ang commandments para masimple na lang pag ano. Ano gani? Ano gani yung pinaka-commandments? Tandaan pa ninyo? Ha? Love God. No, love the Lord with what? All your heart. Imo tagi puso, all your soul, mind, strength. Ano yung mga nauna? Amo nang una, gin ka commandment. Kag ang kiaduha, no? Love your neighbor. Love others. Even love your enemies. Imo nga kakintra. Palangga Bok budlay gid. Oo. So sige lang tunaan tanan. Dungan ta tuon. No? Amo lang, duha lang gid ya, gin-compress niya. Nga damuon mo pagid ang sugo, hindi mo man matuman. Okay, padaw yun ta. Sige bro. Ano pagid ang kulang ko? Wow, gapadayaw siya. Padayaw ang manggaranon nga ruler, no? Tingin hambal sa iya sang Ginoo ni Jesus nangambal, hindi ka magpatay. Hindi ka mangin babae or mangin lalaki. Hindi ka mangawat. Hindi ka magpato-pato. Amo na lang, gin-elaborate lang ni Jesus kay daw mo na pinaka-main foundation sang law. Gin-focus niya na sa iban nga tao. And then, honor your father and mother. No, itagaan ko no, padunggan.
Ba mga utod may isa ko ka paryente. Oh, yeah, well, affiliated, no? Hindi maayong pagpadako sa iya. So may gap sila sa iya parents. Every time may kitanay kami, ang gagwa sa babaya kung ano ang kainit niya sa iya parents. Even to the point nga ginabuyayaw niya, sakit ang ako nga lunggan, mapamati. Di ginasaway ko na siya every time. Maski ano pa na hinimo sa imo nga ginikanan sa imo. Iloy mo man na siya gihapon. Amay mo man na siya gihapon. Kung hindi ka disgusto ka sa iya, hipos na lang. No? So, amo nang ginaano ko sa iya. Kaya ka, every time, commandment na ha, honor your father and your mother. Yung buyayawon mong imo ginikanan, gina-honor mo, wala. Wala. Careful kita ha. Ini nga commandment, amo niya, kompleto yan ang wordings. Honor your father and your father. Ano sugpon? That you may live long. Live long in the land. Ang secret gali sang malawig nga kabuhi. Ano? Honor your father and your mother. Nakuha nyo, ha? Kung pasidunggan tang aton nga ginikanan, gadugay ka sa kalibutan. Kung permi mo lang ginalait imo parents, ay, delikado ka. Careful kita ha, Ginoo niya naghambal, hindi niya, halin niya sa pulong, wala ko di nagsugpon-sugpon, basahan nyo, no? Basahan nyo ang kwan. Anyway, and ano pa niya, love your neighbor as yourself. Palangga ako ng imo kaugalingon, ang iyang kwan, ang iban nga tawo, pareho sa pagpalangga mo sa imo nga kaugalingon. May problema lang. May isa ka pastor, naghambal siya, mabudlayan gali kita, magpalangga sa iban nga tawo kung hindi mo palangga imo kaugalingon. Love your neighbor as you love yourself. So first, you love yourself. Palanggaan na imo kaugalingon. No? When you love yourself, gina-honor mo ang ikaw, creation ka sa Ginoo. Kag gina-accept mo kung ano man ang nabaton mo, kung ang ilong mo dapa, ang imong mga tsura da, hindi mo ma-accept, love yourself. Kung ay mudlonggan, ari-diri, ano man. Hindi pag i-try, nga baguha. Hindi pag ang imong si Michael Jackson, mga utod, black to siya. Tama? Naidumduman ko daw, nagwapuhan po ko sa iya, sang wala niya pagin paritoke ang iya nga tsura. Sangin paritoke niya ang iya tsura nila, zombie. Hindi pagbaguha. Amo na mag-love, na ka ha? Ipabdaluman, tani para mabalaan niyo kung ano mag-love sa inyo self. Ariya sa ako na niya mga utod, ako na niya. May mga tao man, kung ang hindi bala mahilig may nakita ko ba, grabe ang aritos. Wala po offense, hindi ako mo ma-offend kung damo-damo